Ginkompirmar ni Dr. Maria Socorro Quinion sang Iloilo Provincial Health Office nga nalista sang pinakauna nga kaso sang kolera sa probinsya sang Iloilo sa Banwa sang Oton. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo, ginpahayag ni Dr. Quinion, spokesperson sang IPHO, nga base sa records sang Oton Municipal Health Center, ang pasyente isa ka bata nga lalaki nga nagaedad isa ka tuig kag 9 ka bulan kag tumandok sang gimbal apang temporaryong nagatiner sa barangay Kagbang Oton. Ginpahayag ni Quinion nga nagkaon sa isa ka restaurant sa syudad sang Iloilo ang bata upod sa iya pamilya sang Agosto 18 kag makaligan ng 2 ka adlaw. Ginhilanat ini kag naglawig sang 3 ka adlaw. Bangod sini, gindala sa ospital ang bata matapos nagsuka paglibang kag base sa laboratory result positibo ini sa cholera vibrio. Padayon nga na-admit sa ospital ang bata kag nagapaayo na sunod sa Oton LGU. Ara nga 1 year and 9 months old nga alleged taga-uton, pero ang data nagahambal no, wala pa gid nahibal anay, sige pang investigasyon because may nagahambal man sa report nga sa gimbal, taga-gimbal, pero ang iya nga result is sa iya nga culture and sensitivity nagapakita nga may vibrio cholera no, and but kailangan pa ni rectal swab pa ni kay ipadala sa RITM. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matudtuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.